para sa mga balita nga nakalap subong nga adlaw. Para sa Atun mga headlines. Masobra 800 ka buluthuan nag-suspend sa face-to-face classes dala sa mainit nga tiempo. Sa pagmahal sang baboy sa Iloilo, gina-istoryahan subong ang pagpatupad sang price ceiling. Para sa mga detalye sang Atun nga mga headlines. Bangod sa mainit nga tiempo, dalas sang El Nino kag pagsugod sang hot and dry season, nagdangat sa 840 schools sa Western Visayas nga may 494,651 ka mga estudyante ang nagsuspend sang face-to-face classes sini nga Lunes. Suno kay Department of Education Information Officer Hernani Escoliar Jr. nga either ang local government units o kanang school head or principal ang nagdesisyon sang suspension. Yari ang schools division offices nga nagsuspend sang face-to-face classes. Iloilo City, 66 schools with 78,863 learners. Bacolod City, 70 schools with 117,540 learners. Rojas City, 50 schools with 32,169 learners. Iloilo, 31 schools with 14,717 learners. Guimaras, 96 schools with 37,615 learners. Negros Occidental, 284 schools with 63,526 learners. Kabangkalan City, 91 schools with 51,990 learners. Silay City, 39 schools with 29,503 learners. Himamaylan City, 38 schools with 31,114 learners. Bago City, 47 schools with 37,444 learners. Suno kay eskulyar nga sis kalabanan sa school sa nagagamit sa modules sa pagtudlo sa lessons, mas ginpili ng teachers ang implement ang modular distance learning. Para naman sa ginpili ang online, mahimo man sila nga maka-online classes. Sini nga Lunes ang forecasted heat index sang Philippine Atmospheric Geophysical and Astronomical Services Administration sa pila ka parte sang reyon ang yara sa extreme heat. Sa Rojas City, Capiz, 42 degrees Celsius. Mambusaw, Capiz, 40 degrees Celsius. Iloilo City, 41 degrees Celsius. Damangas, Iloilo, 41 degrees Celsius. In La Granja, La Carlota, Negros Occidental, 41 degrees Celsius. Kasunod sa pagmahal sang presyo sang baboy sa probinsya sang Iloilo, may posibilidad ayhan nga mag-implement ang gobyerno probinsyal sang price ceiling para mahaganhagan ang epekto sinis sa konsumidor. As of March 19, monitoring sa Provincial Veterinary Office, nag-average at 383 pesos per kilogram ang karni sang baboy sa Iloilo, kung sa diin 400 ang pinakamahal and 320 pesos ang pinakabarato. Ara sa 17 towns may ara 400 pesos per kilogram ang presyo sa baboy. Iniya mo ang masunod: Alimudyan, Anilaw, Barotac Nuevo, Barotac Viejo, Cabanatuan, Calinog, Dumangas, Estancia, Gimbal, Leganes, Lemere, Niolosena, Pututan, Pavia, San Enrique, San Joaquin, and San Miguel. Ang banwasang igbaras naman ang isahanon nga nagapresyo sang 320 pesos ang pinakanubos sa bilog nga probinsya. Suno kay Governor Arthur Defensor Jr. nga hindi sila pwede maka-issue sang executive order nga naga-implement sang price ceiling bangod nga may konseho nga naga-monitor kag regulate sang presyo. Iniya mo ang Local Price Coordinating Council nga ginalakapan sa Department of Agriculture, Department of Trade and Industry, National Economic and Development Authority kag Business and Consumer Sector among others. Samtang base naman sa reports ng PVO nga nagasaka na sang ginabanta 5,000 swines ang inventaryo sa Iloilo kag suno kay Defensor, mahimo ini nga makapanubo sang prices sang baboy sa merkado. Kagamuyad to ang mga dagko nga balita nga aton natipon. Ini ang inyo ka-PN, Jen Baylon, para sa Panay Balita. For more stories, check our website www.panaynews.net. Follow us on Facebook, Instagram, and Twitter, and subscribe to our YouTube channel.